Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, May 25, 2026. Defense Secretary nagapanindugan nga wala sang sibilyan nga napatay sa Tuboso encounter. Person of interest sa kamatayon sa isa ka Iloy sa Cadiz City nadakpan sa buy-bust operation. Ayuda para sa TNVS drivers ipanagtag sa Webes. LPA sa guwasang PAR, may medium nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa sulod sa 24 oras. Kag sa good vibes, sa gaynon, una nga nakakuha sa gold medal para sa Negros Island Region sa palarong pambansa, inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, LPA sa guwasang PAR, may mataas nga tsansa nga mangin isa ka bagyo. Padayon nga ginamonitor sa karon sa pag-asa ng isa ka low pressure area sa guwasang Philippine Area of Responsibility nga sa subong may mataas na nga tsansa nga mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Sunod sa pag-asa, malayo pang ini nga LPA nga yara sa east sang northeastern Mindanao. Kung mangin isa na kabagyo kag tigayon makasulod sa PAR, tawgon ini nga Domeng, ang ikaapat nga bagyo nga nakasulod sa Pilipinas. Ginapaabot nga posible magalapod sa isa ka severe tropical storm o kung mas mabaskog pa diri si Domeng, pero magapabilin ini sa dagat kag malayo sa duta. Ang ini nga bagyong ginapaabot nga pasulod sang Dapya o kung magapasugod sa dapit sang hangin habagat sa Visayas kag Mindanao. Sa subong mainit ang panahon sa Negros, ilabi na kun udto, pero may posibilidad man sa gihapon sang pag-ulan kun hapon kag kun gabi. Ang trough o kun ang extension sang bagyo ang naga-apekto karon sa Palawan kag sa Mindanao. Sa number 9, 42 ka mga vendors sa North Capitol Road nakakuha sang special permit. Sumugod sini nga adlaw nangin legal na ang pagbaligya sang 42 ka mga ambulant vendors sa North Capitol Road sa guwasang Capitol Lagoon matapos nga tigayo na nila nga nagkuha ang special permit nga gin-issue sa ila sang syudad sa Bacolod. Sini nga Lunes sang aga nagsapol si Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa mga vendors agud masolusyonan ang ila mga concern sa ila pagbaligya sa nasambit nga lugar. Isa sa mga gintalakay ang pagbutang sa syudad sang dugang ang mga suga sa North Capitol Road kag ang pagpatuman sang weekly nga flushing sa ginapwestuhan sang mga vendors. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga ini pa lang ang pinakauna nga tion nga nahatagan sa permit ang mga vendors sa among nga lugar. Plano man sa syudad nga i-regulate man ang mga vendors nga nasakpan sa vending ordinance kaangay sang Lasal Avenue, Gonzaga Street, Gatoslao Street, Bonifacio Street kag Ballestero Street. Sara nga ma-renew sa mga vendors ang ila special permit kada duha ka bulan. Sandigman sa permit, may permanente na nga pwesto nga gin-assign ng syudad sa tagsa ka mga vendors. Muna mag-scoping, then identify man kung diin ang ilang areas kung ginabaligyan. Kasi we have to understand nga may commerce, no? May kitungod nga may ara sang call center, durang area, so may mga nagkakadtugid. And then may ibang kita nga mga kauturan ang nakadtugid dira kung gabi, magkaon, makali. So pinaka-importante lang sa niya nga plus tarta sila bala nga regulated ang ilang operations. Sa number 8, rehabilitation sang plaza sang Bacolod ginaduso nga matapos na sa sulod sang duha ka bulan. Luyag na sa syudad nga matapos na ang pagkayo sang Bacolod City Public Plaza sa bulan sang Hulyo. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga sandig sa kontrata sang syudad kag sang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o KUNTIEZA.
dapat sang tinlikdan pa nga tuig ini natapos. Apang nagpangabayang Chiesa sang extension. Sunod sa alkalde, kinahanglan nga hindi na maglawig pa ang construction bangod madamo na sa negatibo nga komento ang publiko na hanungod sini. Madumduman nga kapin 300 million pesos ang budget para sa pagkayo sa plaza kag sang fountain sa Bacolod City Government Center. Damlag pagintipon sa syudad ang mga barker sa palibot ng plaza agud i-propose ang plano sa syudad nga livelihood program sa ila sa baylo nga maghalina ang mga ini sa plaza. Nanging positibo man ang pagbaton sa mga barker sa mga programa sunod sa alkalde. Sumugod Hunyo 1, may mga blue guards na nga magabantay sa palibot sang plaza. Masobra sa 1.7 million pesos ang ginpain nga budget sa syudad sa pag-hire sang 6 ka blue guards nga magabantay sa plaza tubtob katapusan sa Disyembre sining nga tuig. So, amo ni subong nga ginahingagaw na mo ni tanan. Kay hopefully matapos na ang repairs ang plaza, no? Amo na subong nga medyo ang challenge namon hindi kami ka full swing gid kay damo wala naka-board up dira, no? So once ma turnover na sang Chiesa, maka full swing na kami sa pag-plaster man sang public plaza. Last year we started with the vendors, nag-provide kami assistance, then ma-release naman kami sa mga carts sa vendor sa sulod sa public plaza. So, sa number 7, nag-overheat nga makina ginalantaw nga rason nga nasunog ang salakyan sa Hermit Mountain. Makita sa video ang pagdabadaba sa isa ka salakyan pasaka sa Mount Hermit sa Banwa sang Binalbagan, Negros Occidental, Sabado nga adlaw. Ang salakyan isa ka Suzuki Ertiga 2020 model nga ginbakal sa tag-iya sang Enero sining nga tuig. Sakay sang salakyan ang 4 ka miyembro sang pamilya gikan Himamaylan City nga magalagaw kuntani sa Hermit Mountain, isa sa mga tourist spots sa Banwa sang Binalbagan. Nagwa sa investigasyon nga nagpondo ang pamilya agud nga magpa-picture kag sa ila pagwa kag pagbalikid. Nakita na lang nila nga nagakalayo na ang salakyan. Sino kay Fire Officer 1 Exxon Ilosorio, fire investigators ng Binalbagan Bureau of Fire Protection, nga base sa inisyal nga investigasyon, nag-overheat ang engine sa salakyan. Ang dalan pa Mount Hermit ang talaklaron kag malayo na sa proper sang Binalbagan. Yara sa 400,000 pesos ang halit sang kalayo sunod sa BFP. Actually, mamang natabo to gamay pa lang tutani ang kalayo pag open sang iyang hood sang engine niya. Magapan gito tani kung may ferris negotiator ang ila sa lakyan. Kag kung biska may tubig tabutang ta, hindi man siguro ka patay sang engine fire kay tikalabanan na may gasolina mo. Kasi mo na tubig wala gaano. Wala siya kapatay kalapta pag ang kalayo. So mas importante gid ang ferris negotiator. Sa number 6, teenager na lumos sa irigasyon sa Kabankalan. Las 3 ang hapon sang Sabado matapos ang ila obra sa kampo, nagsugod inom-inom ang 5 ka magpakaisa sa Lower Balikawkaw, Barangay Urong sa Kabankalan City. Launa sang kaagahon sang Domingo, naghinagaray sila nga maligo sa kanal para sa irigasyon nga iya sang National Irrigation Administration. Malapit sa lugar kundi nag-inom-inom ang grupo. Hinali nga naglumpat sa irigasyon ang 19 anyos nga lalaki kag wala na ini makabutwa. Ginsiling ni Police Lieutenant Noli Gudaka, ang Deputy Chief sa Kabankalan PNP, nga mga alas 7 na sang aga sadtong Domingo sang makita ng lawas ang biktima. Mga 500 tubtub 600 metros ang kalayoon halin sa ilagin paliguan. Suno kay Gudaka, masulog ang bulyada sa tubig sa irigasyon bangod man sa pagtupa sang ulan sa nabukid nga area. Wala naman sa manakita nga foul play ang kapulisan kag kumbinsido ng pamilya nga pagkalumos ang gintunaan sa kamatayon sa biktima. Wala na sa gin-autopsy, gin-postmortem ng Samantha.
Oo. Kay ang ginikana sa mga pamilya nagapati naman nga wala siyang irregularity sa insidente nga Convinced natabo. naman sila, sir, nga no foul play. Oo, no foul play naman sila nakita. Wala sila foul play nga nakita. Sa number 5, person of interest sa kamatayon sungis sa Kailoy sa Cadiz na dakpan sa buy-bust operation. Yara nagkaroon sa custody sa Cadiz PNP ang ginakabig person of interest sa pagpatay sa 38 anyos nga Iloy nga ang bangkay na sapwan sa bakante nga lote sa Sitio Capayas, Barangay Sicaba sa Cadiz City sadtong Mayo 21. Ginsiling ni Police Lieutenant Darlene Grace Loreno, ang Deputy Chief sa Cadiz PNP, nadakpan sa buy-bust ang 21 anyos nga lalaki kag na-recover sa iya ang isa ka 38 caliber nga pusil kag 11 ka gramos ang suspected shabu. Ang POI o person of interest amo ang ginatudlo nga may kahimuan sa pagpatay sa biktima nga si alias Jen. Udto sang Webes magakuha kun tani sang kwarta sa lending firm ang biktima upod ang iya bana apang nagpagas ang iya nga bana kag nagbulat ang biktima sa waiting shed. Pagbalik sa iya bana, wala na ang iya asawa. Naghaom ang bana nga naguna ang iya asawa sa lending company apang wala man siya dito. Wala untat nga pagpangita sang bana kag iya bata sa biktima, ila siya nakitaan sa bakante nga lote mga 15 tubtub 20 metros ang kalayoon sa waiting shed. Wala sang undergarment ang biktima, ginkuga gamit ang strap sa iya bag kag may mga lagub ini sa mata tugas ang paglampos sang bukol sang lubi. Sa karon padayon ang pagpangita sang kapulisan sa magatindog na saksi agud mapabakod ang kaso. May pila naman ka mga individual nga taga Sicaba ang nag-amot-amot kag nakatipon sang 30,000 pesos nga reward money agud ihatag sa mga saksi nga may impormasyon kag makabulig agud mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang biktima. Appeal kita man sa mga witnesses nga nakabalo sa insidente nga natabo sa may Sicaba sa pagpatay sa kaligsahan nga hindi ka mahadlok, hindi ko magkatahap kay ang inyong PNP, ang inyong local government unit, even si Mayor, full support, mga tagsang suporta no, sa mga willing na maghatag sa ilang mga statements, nga mag-point out sa aton nga person of interest, kabuligan ninyo kami nga masulbar na ingang hindi nga sinyan. Sa number 4, masobra sa 500 ka hektarya sung humayan sa sur nga bahin sa Negros Occidental ang naigo sang tuman nga kainiton o kon moisture stress. Sa damage report ng Office of the Provincial Agriculturist nga ginsubmit kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sadtong Mayo 22, nagdangat sa 16.2 million pesos ang balor sa kahalitan tugas sa moisture stress sa pananom. 15.8 million pesos diri ang sa humayan sa Silay City, San Enrique, Bago City, Pulupandan, kag Hinubaan. Masobra naman sa 323,000 pesos ang kahalitan sa high-value crops sa Pulupandan. Sunod sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, pila man ka semana nga may mga lugar nga puwerte ang init, rason nga nag-apekto sa pananom. Pero ginsiling ni PDRRMO Head Irene Bel Totenia nga may mga lugar sa probinsya nga padayon ng pagtupa sang ulan. May El Nino alert na damlag pa nga ginpagwa ang pag-asa. Ang El Nino may 79% nga tsansa sa June, July, August kag mahimo nga magapabilin tubtub sa unang nga bahin sang 2027. Sini nga Mayo kalabanan nga bahin sa Visayas kag Western Mindanao ang laban nga maga-eksperyensya sang above normal rainfall base sa damlag pa nga forecast.
makita mo may sa aton nga advisory, may ara kita sa mga isolated rain showers, no. May ara sa south, may ara man sa north. This past few days actually, may ara man siguro influence. I think right now is ang aton nga low pressure area balang lapit sa ang iya nga ang trough niya nag-apekto man kag nagadala ulan diri sa aton sa province. Sa number 3, Committee on Health kag Persons with Disabilities ginapprove ang National Autism Program Act. Ginanunsyo ni Bacolod Representative Albi Benitez nga subong nga adlaw ginaprubahan sa Committee on Health kag sa Committee on Persons with Disabilities ang House Bill 3379 o kanang National Autism Program Act. Isa ka dako nga tikang para kay Benitez sa mas mabaskog nga suporta para sa persona nga may autism spectrum disorder o kun ASD kag para sa ila nga mga pamilya. Tinutuyo sa nga sini nga hagna nga mapalapad pa ang access para sa libre nga assessment kag therapy, PhilHealth coverage, early detection programs, inclusive education, barangay-based therapy centers, TESDA training opportunities, dugang nga leave benefits para sa ginikanan, kag iban pa nga mga tika nga makapromote sang dignidad, inclusion kag mas maayo nga oportunidad sa mga Filipino nga may ASD. Dugang pa sang kongresista nga padayon niya nga igaduso ang pagpasar sa sining nga hagna para sa mga persona nga may ASD kag para sa ila nga mga pamilya. Sa number 2, ayuda para sa TNVS drivers, ipanagtag sa Huwebes. Ginatanaw sa Department of Social Welfare and Development Negros Island Region nga mapanagtag na sumugod sa Huwebes ang fuel subsidy sa idalom sang assistance to individuals in crisis situations para sa mga Transport Network Vehicle Service o kun TNVS drivers. Ginpalabot sa DSWD sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, may masobra sa 3,500 ka mga TNVS drivers ang na-qualify sa bugos nga rehiyon. Kadaman sa mga drivers nga makabaton sang ayuda ang mga taga Bacolod. Pagklaro niya, mas nauna release ang LTFRB-NIR ang listahan sa TNVS bangod nagikan initanan sa ilang tagsa ka mga kumpanya. Samtang nagapadayon pa sa gihapon ang validation para sa mga taxi drivers. Damlag pagin pahayag sa mga taxi drivers nga masobra 500 ka mga miyembro sini, 75 lang ang tigayon na nga nahatagin sang ayuda kadungan sa mga jeepney drivers. Nagakahangawa man ang syudad bangod kun LTFRB-NIR ang magapagwa sa listahan kalabanan mga taxi operators ang ma-qualify bangod sa ilang nakapangalan ang mga prangkisa. So ang ato na gid lang nga challenge ang yasang taxi which the list shall come from the LTFRB Central Office. Ay ko gani nga siling ko ang list probability most of these operators niya. So ang aton challenge sa mga drivers siya kung paano. No, kaya like ang ginsabit namon nga list are list of taxi drivers. The list that will come from the central office are operators, meaning the franchisee sa mga taxis. So mo itong ginpalabot ko man sa kay Director Liana. No? And hopefully ma-consider man sang DSWD. Kaya may ang lisa ginsabit namon upod kay Ardiliana, paano to kompleto na itong drivers kito sa mga taxi diri sa syudad sang Bacolod. Kag sa number 1, Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. nagbisita sa tropa sang 79th kag 15th Infantry Battalion sang Philippine Army sang Sabado. Siya nagapanindugan nga wala sang sibilyan sa 19 nga napatay sa engkwentro sa Toboso. Sa interview sa media iya ginsiling nga madamo sang sala nga impormasyon nga nagagwa karon nga iya ini nga gina-correct. Suno kay Chodoro sa panaysayon sa mga soldado, ini sila mga armado.
Damlag pa sigin patigay nga fact-finding mission sa mga kaalyado nga grupo lakip na ang karapatan ginsiling nila nga anong sa 19 ang sibilyan. Gin-question ni Teodoro ang source. Ano man abi suno sa iya ang kredibilidad sa pahayag sang isa ka terrorist organization. 100% siya nga sigurado sa legitimacy sang operations sang militar sa natabo nga engkwentro sa NPA sa Tuboso kag sa Kawayan kung sa diin 5 naman ka ginaalegara NPA ang napatay. Nagsapol si Teodoro kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson upod ang iban pagid ng mga opisyales sang probinsya. Personal niya nga ginpasalamatan ang gobernador kag ang mga local officials sa suporta nga ginahatag sa Armed Forces of the Philippines. Wala na sang national peace talk sa tunga sang gobyerno kag sang CPP, NPA, NTF. May mga localized peace mechanisms na nga naplastar suno sa iya. Ginsiling ni Negros Association of Chief Executives nga sa lokal nga level suportado nila ang panawagan para sa kalinong para sa CPP, NPA, NTF. Nagpadulong man si Teodoro sa Army Headquarters sa Sagay City kag sa Kawayan para personal man nga makikita kag magkapasalamat sa tropa. Precisely, they're localized peace mechanisms already. So why do you have peace talks on a national level? Secondly, the government is open to returning rebels who we take care of. Returning, actually, I don't know the classification. Some are rebels, but the hierarchy are really terrorists because they exploit people. Secretary is here to boost the morale of the troops, no? The 79th and the 15th IB. Of course, on the side of the government naman, especially in the province, we have also manifested our support to our troops here. Sa Good Vibes, nagsugod ng hinampang sa palarong pambansa sa Agusan del Sur. Pinakauna nga gold para sa Negros Island region nakuha sang atleta gikan sa Sagay City. Si Marjan Iwayan ang nakakuha sang unang nga gold para sa NIR. Sa elementary girls javelin throw sini nga adlaw, Mayo 25 sa hinampang sa DO Plaza Government Center Sports Complex. Iagin tiglawas ang Schools Division Office sang Sagay City. Sunod sa DepEd, si Iwayan ang may standout performance nga naghatag sa Visayan Vipers ang breakthrough victory sa national meet. Sunod sa DepEd, ang pagkuha ni Iwayan sang unang nga gold, pakita sang panugod nga kadalagan sang NIR nga nagpabakod sang moral sang team sa tunga sang kompetisyon, labi na nga ini ang unang nga tion sang NIR para sa amo nga national nga hinampang. Coach ni Iwayan Sanday Renan Perdon kag Norven Ledesma. Ikaduha nga nagkuha sang gold para sa NIR amo si Christine Rose Toquero, javelin throw secondary girls. Iagin tiglawas ang Schools Division of Escalante. Paraning hinampang tubtub sa May 13 opisyal, nagbukas sang Domingo. Kag of course, antes kita magtakop, kitang nag-shout out sa ating mga live viewers. Mating Gears, maing hapon Digicast Negros ang banya. Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR, kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulupandan. Of course, kay Jonathan Terre, hambanya maayong hapon po Negros. And kay Sir Romel Mahilom Galio, hambanya good PM. Ma'am Barb, good afternoon man sa inyo, sir. And John Randolph O. Rubin, good afternoon, Digicast Negros. Kagamuyad tong top 10 stories of the day, tub-tub buwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.